nga simbahan. Si Father Torres amugid ang nagsugod kag nag-supervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. Hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalawati, sa aton sini masuki sa mga nakatune na sa aton sini nagasigabong nga frequency and 630 kHz sa lilisuan sa inyo si tagsa ka radyo kaangay sang radyo sa wala ko nga bahin sa ginhamtangan ko karon diri sa announcers booth mga kabombo ang radyo nga normal nga pwede maliso. So sa malabutan sa aton si paguragwag 630 kHz. Hello and good afternoon. Mayong hapon, mayong kung ano gid man na ang aton siniyang time difference, no? Kaya hindi lamang sa aton siniyang area of responsibility mga kabombo malabutan ang aton siniyang pagwaragwag kundi sa bugos pa ya nga kalibutan, no? So good day sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si masuki sa mga naka-tune in na dira labi na gid sa mga malabutan pa ya sang aton sini nga 6:30 no 6:30 kHz mayong hapon sa inyo tanan no sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 6:30 6:30 kHz. Sa aton siniya nga hindi malabutan sang aton si paguragwag sa nasilin ko na pwede gid pinaagi sa aton sini nga live audio streaming pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Sa malabutan sa aton siniyang pagwaragwag, no? Labi na gid sa bahin man sa aton silang local website. Ang aton silang local website, www.bomboradio.com/bacolod, no? Butangan lang sugpon /bacolod ang official website sang Bombo Radio Philippines. Butangan lang /bacolod. Duro-diretso na kamudayon mga kabombo sa aton siniya nga local website, no? Sa mga Bacoleños, kag Negrense, nga hindi na makabati sa aton sini nga 6:30 no sa aton sililusoan sa aton si tagsa ka radyo hindi na malabutan pwede di sila makadiretso sa aton si local website ang aton si local website www.bomboradio.com/bacolod. Pwede ninyo ma-update ang inyo sini kaugalingon sa mga ginpalupok naton nga mga balita, no? Pwede ka mo dira makabasa at the same time makapamati sa aton siniya nga live audio streaming. Syempre pa makabombo yara man ang aton sini nga Bombo mobile app sa aton sini nga cellphone, no? Ang aton sini nga cellphone dalat tagid, no? Kay necesidad na ini ang cellphone naton kinahanglan ano gani well equipped, no? Downloadan sa aton sini nga Bombo mobile app mga kabombo, and of course no ang aton sini iyang Bombo mobile app embedded sa aton si tagsa ka cellphone. Kaangay sini embedded niyang akon sini tagsa ang akon sini nga cellphone embedded diri ang aton si Bombo mobile app. Kay anytime anywhere makapamati ako bisan ara ako sa akon sini nga little kusina, no, kon hindi ko gusto
usar sang radyo, no? Gapamati lang ko diri sa akon siniyang cellphone mga kabombo, no? Sa akon sinigin download nga live audio streaming diri pinaagi sa akon siniyang cellphone mga kabombo. Come on, try it sa mga wala pa dira. No, naka-download sa ila si tagsa ka cellphone no sang inyo siniya sa aton si Bombo mobile app. Download din na ninyo para kompletos recados mga kabombo ang inyo sini nga cellphone, makapamati ka mo crystal clear nga live audio streaming, no? Sa aton sini mga pinalangga nga matag palawati, sa aton sini nga mga suki. Amo kita sina ka fully digitalized mga kabombo kay wala labot sina no gina-enjoy ninyo kami subong no diri sa aton sini nga Bombo mobile app or sa aton sini nga Facebook Live, no? Gina-enjoy kita sa aton sini nga Facebook Live. And at the same time, sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Ang aton sini nga YouTube channel, mga kabombo, kung ara na kamo dira, don't forget to make an LSS. Butsingon, L stands for like, S for subscribe, and S for share. LSS mga kabombo, no? Abi kadto na kamo dira subong sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod agon nga ma-enjoy man ninyo kami wala labot sa aton sini nga Facebook Live. So sa YouTube channel, make an LSS, like, subscribe, and share. And don't forget also to click the notification bell below, no? Ang gamay nga lingganay, i-click nyo da for the very first time, abi, na nakasulod ka mo da, i-click nyo na ang gamay nga lingganay. Agod nga ti, sa sina nga pamaagi, no, ma-inform ka mo, ma-notify ka mo, every time nga mayara kita sa live audio streaming, kaangay subong. No? I know sa mga nakatapos na sang pag-click na sang aton sini nga gamay nga notification bell, no? Pag-click nyo na, bisan once lang, mga kabombo, no? Kag maglantaw ka mo dira all the days of your life, basta may YouTube channel ka mo dira, no? Basta may live streaming, no? I-notify ka mo sang YouTube nga ara na, just like subong sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang, gin-notify ka mo, mga kabombo. So, sa wala pa nakabisita, dira sa aton sini nga YouTube channel, abi bisita na kamo before sang pwede pa kita makaano, no? Makabasa sa inyo siniiya nga mga mensahe. May barkadahan na kita dira mo, no? Sa aton sini nga YouTube channel. Subong ano na lang bugos na lang, tingob na lang kamo nakon nga gina-welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Okay, nakita dira sa tanan nga nagapinamati sa aton sini nga nagasigabo nga 630 kHz. Bantayin nyo bala kay kung magkaladula ning mga SOCMED, social media naton, no? Ang may ginahambuyan kami yagyapon ang amon sini nga original nga pamaagi sa paglabot sa inyo mga kabombo, no? Pinaagi sa radyo, the unwavering spirit, the unwavering power of radio. So sa gihapon ara kamo dira sa aton sini nga 630 kHz sa malabutan sa aton sini iya nga pagwaragwag. Kag syempre pa sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, pwede kamo kapadala sa inyo sini iya nga mga kasaysayan. Amo na diriya ang aton sini nga main menu, no? Kung sa ano pang aton si main course, no? Kung sa mga social dining kita sagwa, may main course kita, and that is your true to life story. Mga kabombo, no? Pwede ka mo kapadala diri. As always, si Miss Jazz nagaagdagin sa inyo, magpadala ka mo sa inyo sining mga true to life stories. All you have to do is to email it, no? Kung may mga pag-alagyan ka mo da nga maka-email ka mo, mga kabombo mo, may personal computer ka mo, o whatsoever nga pwede ka mo ka-email, email na lang para hapos, no? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton si email address in small letters, bombo_bacolod@bomboradio.info. Di okay na kita dira mga kabombong aton siniiya nga
palaagyan no sa padala sa inyo siniiyang nga mga kasaysayan. Pwede man sa aton sini nga traditional way, of course, of sharing our true to life stories, and that is to write it sa aton sini nga papel. And mas love ko kun yellow pad, no, kay mas klaro kag may linya, no, ipadala. Isulat ang inyo si makasaysayan sa pinaagi sa pagsulat sa yellow pad. Kung layo kamuti, ipaagi sa aton sa post office, no, i-address sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Sa aton siniiyang nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Uy, by the way, subong adlaw, no, pet sa 13 na kita, no, sa bulan sang Oktobre tuig 2022. Abi mamangkot ko sa imo, Bombo Anthony, how many days to go before Christmas? Bombo Anthony, mga kabombo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Feel na ang hanging amihan, mga kabombo, no? Ang arab la mabatsagan mo ang dupoy-dupoy kun kaagahon sang kanami Christmas breeze, no? Indeed nagaylapit na gidmanta, mga kabombo, sa sining second month nga ginatawag Burr month, no, sa October. Ara na gidman kita, nagaylapit na gidman kita, mga kabombo, no? Katahom aga ka pamaligo pagkatapos yasyasan ka sang hanging amihan, bao ka nami. Makabati ka pa sa mga melodies, Christmas carols, etc. etc. May mga Christmas trees na kamo. Bao si Miss Jess daw, wala pa sugod sa akong Christmas tree, assemble sa liwat. For how many years ning akong sa Christmas trees mo? Ang akong sa Christmas tree? Is 73 days to go before Christmas, mga kabombo. So kinanglan, ang aton siniiya nga mga Christmas decors sa aton sini nga balay. Ang aton siniiya nga mga Christmas trees amat-amaton ta na, no? Bao kay mangita pa ko to sang Christmas balls, kuya. Kay nga agin pang isa-isa to dawhat kag labot sang akon si baby budikdik. Himo yayasang bola. Damo gito biya guro sini nga kanami sa mga balls, no? Ka mga very attractive. Taong ko pa to kay dogin himos ko to, no, kag tukod kita sa aton kaugalingon nga Christmas tree, and it feels so good, no, especially kung magtukod ka mo sang Christmas tree. Ara ang mga kabataan kag may background pa nga mga Christmas songs, mga original Christmas songs, bao ka nami pamatyaga, no. Dumduman ko na dayon niya personal sa personal na akon nga eksperyensya. Sang dalaga pa si Miss Jazz, every time nga ara kami na tukod kami sa amon si Christmas tree, ara man ang mga kinablusan nga nagdalalag ko sa balay, no? Ang mga kinablusan nagapirik-pirik na sila, and they really enjoy, no, every time magtukod kita sa aton si Christmas tree sa aton sini nga pamilya. It is indeed for the children, mga kabombo, ang aton siniiya nga pag celebrate sang Christmas Christmas Day, no? Sa pagtukod pa lang sa mga Christmas decors like Christmas tree, ang mga kabataan niya nagayapa-yapa na. And they always see to it kung bala sa dalam sa Christmas tree, ang mga regalo may ngalan sila. Si Manong Jepoy sang baby pang akon si isa sa mga nablos, gadlagan na da sila, si baby E Araman, gadlagan da sa isa-isa na nila gilalantaw ang mga amat-amat na gadamo, no, nga mga regalo sa amo sini nga salas, mga kabombo, kag they are checking if their names are there. Kanami, no, kanami para sa mga kabataan. Ti kita young at hearts makitaya kati bisan na tayo kati gulang puti ng buhok, Bombo Anthony. Si Bombo Anthony ti young pa niya. Ti bisan na kita kating gulang, no, 50 tahon, 60 tahon, may ginabatsyag na, may mga menopausal tanan-tanan na lang. Pero kung Christmas ang paghambalan, it feels so good, no? Ang aton sini nga childlike bala,
nung ara sa aton hindi ta ginaya mabuyan is because nga ti gindakuan ta na mga kabombo. So, once again 73 days to go before Christmas. Ang aton sini nga preparasyon ti amat-amaton ta lang no kay may ara pa kita sa sinidri sa aton sa may Mascara Festival no may mga plano na nga magbakasyon diri anay no magalantaw sang mga highlights sang Mascara Festival diri sa aton nga City of Smiles Bacolod no ang capital of the province of Love, Negros Occidental. So nagaano kita, naga-celebrar kita, da lang kita anay, no? Medyo hindi pa kabutsyog sa ginatuwang nga Christmas gidya nga season sa pag-abot sa bulan sa Disyembre. And after that, mayara pa kita sang tigkalalag pa. O, ang aton siniiya nga mga Christmas decors, maano na iya, matabunan na iya sa mga kakanin, no? Mga balinsyana, mga ibo, sundol, etc., etc. Part of our culture, part of our old practices during All Saints Day and All Souls Day this coming November 1 and 2. So sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, preparasyon lang ini no? Sa pagpabugtaw sa Espiritu sang Pasko ining aton sa Christmas countdown diri every year sa Bombo Radio Philippines. Again, 73 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, mga kabombo, no? 20 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Okay na siya, Bombo Antonino? Diri sa aton, okay ni, okay. Ang aton sininga time check. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2. So sa sininga hapon mga kabombo, ang aton sini, by the way, no, antes ako malipat mga kabombo, no? Kahapon, may yara kita sang gin-interview diri, no, sa aton sini iyang palatuntunan kahapon lamang. Daw wala kita to panahon mga kabombo no sa pagliwat no nga panawagan no sa aton siniiyang importante nga panawagan kahapon bala diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang kay may ara kita diri nga ginpadala nga panawagan no kay agud bala nga ti maano naton ini matimpos na naton ini mga kabombong aton siniiyang panawagan. By the way, no, sa mga tagpalamati dira sa aton si mga suki, sa aton si mga tagpalamati dugay-dugay akon ini nga basahon ng aton siniiya nga importante nga panawagan, no, diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. By the way, sinasiling ko na kahapon, mayara kita sang importante nga paambit diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, no? Isa man to ka anuman ka full of inspiration nga kasaysayan mga kabombo, no? Aton siniiyang letter sender nga nag-interview naton pinaagi sa aton siniiyang isa sa mga special communication naton, in-interview naton pinaagi sa video, si Rayan Cornel de la Torre, no? Sige po niya sininga pagpanawagan mga kabombo. Ato nabatian ang sitwasyon siya sininga mangod nga nagasufrer karon, nagaligid na lang gani, no? Nagadako ang liog, no? Ang bukol sa liog. Pagkatapos may buho pa na diri sa kilid niya kay aya sini nga lungs mga kabombo, no? Ang lungs niya puno sang tubig. Kag kinahanglan kakason gid ang tubig. That is why nga may buho siya sini nga tuo nga rib cage mga kabombo dira dampi, may buho kay dira ginapagwa ang water o kun ang tubig nga nagatiner sa iya sini nga baga, sa iya sini nga lumo amo nang rason ko nga ang ang iya siniiya nga pagginhawa na budlayan gid siya, no? Kabay sang kasaysayan kahapon sang utod sa magulang nga babayeng si Rayan Cornel de la Torre sang Purok Kalubihan, Barangay Paloma, Valladolid, Negros Occidental. So sa kung sino man ang
may bulawano na tigipuson kinalabot ato nato no sang nagilibion man to si Rayan, no, si Rayan Cornel de la Torre. Nakita naton ang sitwasyon sa iya sini nga utod pinaagi sa aton dira nga mga pictures kapon kaluluoy man, no. Plus pa nga si Rayan may bana na kag may ara sila bata nga lalaki isa pa man lang, no. Ang iya sini nga bana ti dicer mga kabombo, merchandiser kag siya ti ara lang naga bantay siya sini bata. Pero may oportunidad bala sa iya nga makaeskwela siya libre. Kag gina-offer ina sa aton singa gobyerno pinaagi man dira sa local government sang Banwa sang Valladolid kay ara da sila sa may Purok Kalubihan, Barangay Paloma, Valladolid, Negros Occidental, no? Kung sino man ang may bulawano na tigipusoon kahapon, no, daw nagpangabay ato si Rayan kay ti ipaidalom ayan sini nga manghod, no, si Junior sang ila sini nga amay of course, no. Ipaidalom sa MRI, sa magnetic resonance imaging mga kabombo. Kailan tawon kung ano gid aya sini nga diferensya kay ti suno pa kay Rayan ang diagnosis do wala pa to klaro, no. Ipaidalom pa siya sa MRI o kung sa magnetic resonance imaging agon nga baluan kung ano gid ang diferensya sa iya sini nga manghod nga si Junior, no. So kung sino man dira ang may bulawano na tigipuson, pwede kamo mga kabombo, no, makatawag sa iya personal sa 0981-5598028. Again, 0981-5598028 mga kabombo. Itaon lang si Rayan Cornel de la Torre, no? Kaya ay kaluoy man ang iya sini nga mangod si Junior nga kuntani ara na sa second year sa iya sini nga kolehiyo, no? Ang iya sini ginakuha Bachelor of Science in Agribusiness, no? Parehas sila. Siya pa ni ang iya sini mangod, siya pa ni ang push kay Rayan nga magulang nga mag-eskwela kay ti libre gina-offer sang sang what do you call this? Sang local government unit o kung LGU dira sa may Banwa sang Valladolid. Ti libre ini ang ila sini pag-eskwela o galing kiti may bata pa siya or may bata na siya. Ti samtang nag-eskwela kung kaisa ti mapadede pa bala, no? Ato nabatian to kahapon ang sitwasyon sang very young nga iloy ining si Rayan Cornel de la Torre at the age of 27 ti nag-eskwela pa kay ti ang iya sini nga gusto mahingagaw man kaysa na siling ko na gani kay Rayan siling ko insyakto ginabala Rayan sa mga may handom dira nga mag-eskwela bisan ano pang inyo sini nga edad, no, kung ano man ang inyo sini nga edad wa gid na iya problema as long as you have that heart, no, to really finish your studies. Kung may mga oportunidad bisan tigulang kuna kana o kung bata ka pa dira, no, may oportunidad to finish your studies, no, grab it. Just like sa kay Rayan nga ti nag-eskwela sa Subong first year, no, dira sa may Banwa sa Valladolid nagakuha sila sa iya sini manghod nga mo ni ang ilang sini nga problema kay nagabalatian sang BS BS Agriculture, no, Bachelor of Science in Agribusiness, no, BSAB. Yamakon mo na, no, may bata pa siya ko isa ti magpadede siya gina-timing lang para lang gid nga makaano siya maka-eskwela at the same time, no, kay ti kinahanglan i-tend gid kag sa ano niya ang iya sini nga bata nga 2 years old pa lang ang iya sini nga lalaki nga bata, no. So sa nasiling ko na gani, there is no such thing as monopoly in gaining or having an education. To finish or to continue your education, wala gid na isang monopoliya dira, no? As in everything man na tanan nga aspeto, wala sa ginatawag monopoliya, no? So, isa na dira ang pag-angkon sang kaalam sa edukasyon, bisan may bana ka na, bisan tigulang ka pa, damo kita nga na share nga ti, bisan may edad na, lola kag lolo na, pero nakatoga,
kay na-graduate, no? Kay bangod ang ila siniiya nga gusto gid nga matabo nga maka-eskwela gid, makakuha sang kurso, maka-graduate sa college, mga kabombo, kay ti amon ang ila sini gusto. So keep on dreaming sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki. Sa mga ginikanan dira nga bisan may ara kamo sang pamilya ka gusto nyo pa mag-eskwela, why not? No, pwede gid kamo ya. Keep on dreaming and reaching your dreams. Kaangay sa kay Inday Rayan, nga ti amo na ning ila sitwasyon, mapulupigado, pero suno pa sa iya, asa gyapon niya, willing sila sang bana niya, nga to go through sa sini nga mga kabudlayan sa aton si kabuhi, ay importante maka-eskwela siya. No? Kay siya man, sang time nga nagbusong siya guro, naman na siya ang nagpag-graduate sa iya magulang. No? Kaya ti alang-alang na siya kaya nakatrabaho na si Rayan, tiyan mo nang rason ko nga, ang magulang niya pa ya, ang iyagin buligan, kay since she was working that time, iya si magulang nga lalaki, amo iyang napatapos niya, siya wala katapos. So sa subong, ang iya namang kuntani ni nga manghod, ti amo na ginatuwag, bala nga bisan, pigado lang, basta wala lang sang may nagabalatian, do ka okay, no? Tiis-tiis. Suno sa kay Rayan kahapon, siling ni Rayan, tiis-tiis lang gid James Jazz. Willing kami nga magsulay sang bana ko para lang gid nga makatapos ako sa pag-eskwela, kamatagan sang bright future. Ila sini nga uniko iho, ila sini bata nga lalaki, o galing kay ti amo paning natabo, no? Nagbulubog at pag ila sini nga pagsinalayo, puti hindi aman mapabayan. No? That is why nga ti gin-pour out nito kahapon, mga kabombo, ang iya sini nga problema kay paidalom sa MRI, iya sini nga manghod nga lalaki nga second year college na kuntani, no? Libre man sa ila dira nga may banwas sang Valladolid, ti gusto niya nga amo na kung sino abi nga may bulawanon nga tigipusuon, no? Dala sa iya sini iya nga paambit sa iya sini nga true to life story yesterday, no, pwede gid kamo sa mga aton sini nga mga mga kauturan, no, nga may bulawano na tigpusuon, pwede gid kamo kabuli kun ano landa. Kag bisan pagani silang ni Rayan, ay importante lang gid nga mapamuyuan aya sini nga manghod. So ila sini nga pag-apilar ni Inday Rayan, sila nga Miss Just una sa tanan, gusto ko gid nga ti dalon man ang manghod ko. Kahapon may ara kita dira sang pictures kahapon Bombo Anthony, no, pwede ta na liwat na ipakita ang iya sini nga manghod kay ti makaluluoy gid, mga kabombo bata pa gid, no, si junior nila sa ila sini tatlo man lang sila ka magululutod, hagin tapikan sang balatian, pero despite of that, no, second year college na kasi subong ti ginatagaan siya sang liwe anay sa ing mga maestra, no, kag mga manunudlo nga ti paayo-ayo ka lang daanay kay ti ara pa man sila sa online pa man sila, wala pa man sila abi ka balik ya sa face-to-face classes, ti amo na ang iya sini iya nga mga manunudlo dira sa ila sing eskwelahan naka-enchende man kay ti ano ni siya mo special ini nga offering, no, sang aton sini nga gobyerno ang free education for the indigents, no, sa mga wala bala sa ikasarang pero gusto nga makatapos makapadayon sa ila sini nga pag-eskwela. So sa kung sino man dira ang may bulawanon nga tigipuson mga kabombong, aton sini iya nga mga good Samaritan, aton sini mga angels in the vicinity, no, pwede ka mo dira, no, maka-contact sa telephone number 0981-559-8028. Sa liwat, 0981-559-8028. Pagkitaon nyo lang si Rayan Cornel de la Torre. By the way, salamat gid kay Bombo Zaldi Foro II, no, sa pag-assure sining true to life story kasi sa pag bulig sa aton sa kahapon naton nga pag interview live sa pagpaambit ni Inday Rayan Cornel de la Torre sang Valladolid, Negros Occidental.
By the way, sa aton siniyang panawagan, no, importante naton anay nga panawagan, sa kung sino man, ka-third na ni naton, Bombo Maymay, no, ang aton siya panawagan, importante gid ni, no, kay ginapanawagan diri, may sulat diri, ang aton siniyang Department of Social Welfare and Development kung DSWD Field Office 6 ng aton siniyang DSWD Field Office 6 sa pagpadala diri personal no sang nasambit nga press release o panawagan ni Sister Mary Edely H. Calopez, ang social worker, ginapapanawagan gid sa kung sino ang nakakilala o kung nakatultul sa mga ginikanan sa isa ka bata nga lalaki sadto, labi na gid ang iloy, no, o kung ang mga paryente sa isa ka bata pa lamang sadto nga lalaki, lapsag pa mga kabombo, no? Ang iya siniyang sitwasyon makahalunusbo man, kay ginbilin man siya baya, no? Sa atangan sang balay, I'm sure kay wala kabalo bisan ang tag-iya sang balay nga paltera o kung hilot mga kabombo. Ining si Manang Winifreda Remigio sang Purok Mulabog, Barangay Old Poblacion, Escalante City, Negros Occidental. Way man nakakilala kung sino tong iloy nga nagbilin to sa ila sini atangan, sa ila si balay, no, ginbilin ang lapsag mga kabombo. Ahay, 3 pa lamang kabulan sadto sang ginbilin ang ini nga lapsag nga lalaki nga giningadla na subong abi sa nagbatiti, no, si Rich Noah Escalante. Sulusubra na siya sulusubra na siya isa ka alapit na siya isa ka tuig mga kabombo. Kay ginbilin siya, he was 3 months old, no, sa balay sang hilot sang paltera nga siginang Winifreda Remigio sa Purok Mulabog, Barangay Old Poblacion, Escalante City, Negros Occidental sa tung August 30, no. So ginapangita subong kay I do believe that ipaidalo mini sa adoption mga kabombo, no. So ginapangita sa subong last call sa mga ginikanan, no, sa kung sino man nakakilala sa mga ginikanan sinila binigin sa iloy nga nagbilin sa iya sini nga lapsag sa balay sa isa ka paltera, no, dira sa may Escalante City. Palihog lang sa kung sino man ang nakakilala, ikaw dira nga iloy ba si nakamarasmas ka na. No, kay hindi taman, we cannot blame them, no, kay may mga rason maina sila kung kisa, although nga mahambal kita nga kabuhi na gid na kung kay Sara pa sa ginahaboy lang sa mga basurahan. No, okay lang na ako makita ang temprano pa kag buhi pa ang bagong bunag nga lapsag. Pero iba niya ay patay na gid. Pero iniya buhi ginhungod nga ibilin, no, kay siguro bangod sa pila ka mga hindi amo nga circumstansya kag hindi pa siya ready abi, no, kung ano man daya problema ginbilin niyang iya bata. So ang ini nga iloy kung base nagapamati ka dira kag nakamarasmas ka na mga lapit na sobra isa ka tuig, no, ara lang ang imo bata, no, sa mga ginikanan sa iya sini nga amay man kung may amay kag sa mga paryente niya sini. Pwede kamo kapakig-angot sa kay Sister Ann C. Azuro, BVMC Executive Director dira sa may Senior Santo Niño Homes Incorporated, no. Dalangpan gina sa mga lapsang na pangbilin lang. O kung magtuwag sa telephone number 446-3559 o kung 034-446-3559 o kung magbisita dira mismo sa center sa Senior Santo Niño Homes Incorporated sa may Vino Street, Puente Vella Subdivision, Barangay Taculing, Bacolod City. So kabay pa no nga antes pa man natabo ang pilada ka mga helikoton, no, sa paghatag sang maayo nga basdam lang sa sining bata nga niya giningadlan subong sa kay Rich Noah Escalante, no, makamarasmas ang mga ginikanan sini. Labi na gid ang iloy nga pwede niya tumabawi ang yasin nga bata, no, antes pa man nga may madaho kay iban nga pamilya nga maghatag man sa maayong kabuhi o kun buwas damlag mga kabombo. Okay na kita dira, o sige maghatag kita anay sa aton siniyang or magabuya na lang kita anay Bombo Anthony, no, magbalik ta mo na lang paghatag ko sa akon siniyang special number ang aton sining Bombo Music Festival
ambahanon no mga kabombo. Ari anay wa kay panahon na gid man nga maghatag kita sa pila naton ka mga panumdom kag magbalik naton nung aton siya special number aton sini nga Bombo Music Festival very nice song kag of course ang aton siya pagpanumbalik sa makadali sa aton sini nga kahapon namang Today in History segment and of course ang main menu ang inyo si makasaysayan pagkatapos gid lamang sini. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
ang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio. Standard Time, 46 minutos na. Nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kahanginan. Si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Webes, petsa 13 na kita sa bulan sa Oktubre 2022. By the way, antes naton pagabasahon ang kasaysayan ni Steve. Si Steve is 35 years old mga kabombo. May problema karon si Steve kay ang iya siniyang anak. Kay nagbulagay sila sang iya siniyang partner. Although nga wala pa man sila iya nakasal. Pero ang iya sining problema karon ang iya sining anak nga daw ginadingot sa iya bala. Kay ti ginbilin sa mga ginikanan sa babayi kay iya sining estranged nga girlfriend nga iya sining karelasyon ang iloy sa ila sining anak ang nagpa-abroad. Medyo hindi manami ang ila sining pagbinulagay ti hasta ang iya sining iya nga right nga makitaan ang iya sining anak. No daw bubulubudlay subong. Magapautwas dugay-dugay. Ini si Steve, 35 years old, mga kabombo sang Negros Occidental. Arianay ho, nga aton siniyang kahabahin sa aton sining kahapon lamang today in history, mga kabombo. Si sino ang nag-imbento sang ining klase sang mask bala, mga kabombo? Nga daw makita ni naton sang nakaliga na duwa ka tuig kung sa diin may mga PPEs, no? Mga
mga gears, no, agod nga maproteksyonan ng aton siniiya nga mga frontliners batok sa tapik sang virus nga ni nga makamamatay ang COVID-19 virus. Ini nga klase ni sa mga PPE, sabi ninyo mga kabombo, no? Ang ginhalinan sini way back po, mga 1940s pa ni, mga kabombo, or mga 1920s, no? Wala lang po sinang mask nga makitaan mo bala, like for example, sa isa ka giyera, kung may mga, may mga hindi amo nga mahaklo, amo man yung itsura, no? Mga PPEs, mga kabombo, mga protective gears naton sa aton singalawas na binagid sa mga natungdan, no? Amo na itsura, no, kung iusuyo naton pabalik, ini ang ginhalinan sini, amo man ining aton siga feature sa inyo nga inventor. Wala labot sa mask ni o kung protective respiratory hood, may ara pagid ining what do you call this, ang traffic lights, no? Isa man ini sa mga ginsuguran gid, no, sa sininga klase sang traffic lights. And of course, isa pa gid mga kabombo, pasalamat gid ko ni, no, sa mga kulong bala buhok nga gusto magpa straight, no, pasalamat ni sa iya kay ang iya sini nga ginimbento nga isa ka chemical nga ti daw wala man nagali do na lagpatan lang bala nga pwede gali, no, makapa-straight sang kulong nga buhok. Kaangay ni Miss Jazz. No, pasalamat ni kay aya sini nga hair straightening chemical, no, bauti amo ni subong panugod na nato kung nga may ara kita subong sa mga ginapa straight nga mga buhok nga mga kulong nga nagakinuritot nga kinki katama, no? So pasalamat kita sining isa ka African American inventor kag community leader sa to siyang panahon, si Garrett Augustus Morgan Sr. Sa aton sini nga Facebook live mga kabombo, no, ang aton si makitaan niya sini nga itsura. Ining si Garrett mga kabombo, ining si Garrett Augustus Morgan Sr. amo karon ang panumbalikan naton sa makadali ang sini nga kahapon lamang, no? Ini matudtod nga tinapik sa maragta sa aton si kasaysayan for today sa aton si world history sa kaangay nga petsa subong adlaw Oktubre 13, no, sa tong 1914, mga 108 katuig na nakaligad sang ining African American inventor and community leader nga si Garrett Augustus Morgan Sr. nakaangkon sang official right o kon patent sa iya sinigin imbento nga isa ka klase sang protective respiratory hood o kun ining kaangay man bala sa karon sa nagkalilain nga gingamit sa nasiling ko nga PPEs mga kabombo, no, ining mga gear nga ginasuksok agud lamang nga ti mapahilayo sa pagkalaton or pagtapik sang makamamatay nga mga chemicals, virus, mga kabumbong aton sa frontliners. Labi na gid sa nakaligad naton nga ti pertigid gya ka dangerous, no? Wala sila mga PPEs, mga kabombo, diri na din nagsugod. Ining isa ka klase sang protective respiratory hood o kung ining kaangay man sa nagkalilain nga ulihi nga ginatawag face mask o kung gas mask, no? Makita naton dira sa Facebook Live ining ginimbento, no, so sining American African inventor nga si Garrett Augustus Morgan Sr. So sa amo ning adlaw ahay kung hindi ka ni makaangkon sang patent or ang imo siniya nga papel o kung official right nga ikaw gid ang naghimo, ikaw nag-imbento siniti pila ka adlaw mapatay ka, hindi niya hindi niya ma-contribute nga ikaw ni ang imo siniya nga ginimbento. So amo ni nag-angkon siya sang patent o kung official right, rason man nga sa subong ti ginag-recognize gid ining si Garrett Augustus Morgan Sr.
nga amo ang nag-imbento sa sining pinasahi nga face mask o kon gas mask ining protective respiratory hood, no, ginatakod giniya bilog sa ulo niya mga kabombo, no, sa ulo sa manug-usar. Kag wala labot sina sa nasiling ko na sang gas mask gani o kon protective respiratory hood ang isa pagit ka ginimbento ni Garrett Augustus Morgan Sr. amo ining ang isa ka klase sang traffic signal mga kabombo, no. Lately daw nag-viral ining pedestrian lane mga kabombo, ining term nga pedestrian, no, kay ti abis ang iban when we say pedestrian amo na niyang lugar nga nagatabok, no. When we say pedestrian, it is an adjective or noun mga kabombo nga refer sa nagatabok sa dalan. Kita nga nagatabok sa dalan, no? Kita ang pedestrian. Ang ginatabukan naton amo na siyang pedestrian lane. So sa sini, no, amo man isa sa mga na imbento ni Garrett Augustus Morgan ay ning isa ka sahi bala mga kabombo, no, nga traffic lights or traffic signal. Di pasalamat man kita sini sa iya, no, kay kadako man sa iya sini nga kontribusyon when it comes to sa ginatuwag bala nga pagdireher sang trafiko sa mga busy thoroughfares naton, no. Kung wala niyang isa sa mga klase sang ginimbento ni Garrett Augustus Morgan Sr., ti ano na lang ayhan ini, no. So amo ining panugod, no, kag nagsanyog na gid mga kabombo sa bahin sa iya sini iya nga protective respiratory hood, kag subong man sa iya sini nga isa ka klase sang traffic signal. Kag isa pagid ang akon diriya nga personal ko nga pasalamatan sa iya ining iya nga hair straightening chemical. Abi ninyo mga kabombo, ahay daw lagpat lang ni kuntani nga may himo siya nga isa ka chemical, no, ining si Garrett Augustus Morgan Sr. nga sa ulihi ahay ginusar sa pagpa-straight sang nagakinuritot nga buhok. Tiya mo ni sa ulihi, no, nga ginpasanyog pagid, no, ni Mr. Morgan, mga kabombo. Tiya mo ni ang rason ko nga isa man siya sa mga tag-imbento sa sining klase sang cream, no, ginbutang as a cream sa isa ka chemical sa buhok para nga mag-straight ang kulong nga buhok kaangay ni Miss Jazz. So thank you kita, no, thankful gid kita, no. We are grateful and thankful sa kay Sir Morgan nga ti may-ari ni siya gali nga imbento nga isa ka klase sang chemical nga nagapa-straight sang aton sini nga buhok ining hair refiner cream mga kabombo nga ga-straighten sang hair sa sulod lamang sang 15 minutos. Grabe, no? Positively straightens hair in 15 minutes from Garrett Morgan, mga kabombo. Di tatlo ginaya sini nga dako nga kontribusyon mga kabombo. That is why today, no, ginadumdum ang iya sini pag-angkon sang official right and patent sa iya sini nga mga gindiskubre nga mga importante kag dako ginanabulig nga mga bagay diri sa aton sa bugos sa katawhan sa bugos nga kalibutan. So subong adlaw ginadumdum ang ining mapuslanon nga mga ginimbento ni Garrett Augustus Morgan Sr. Kaangay sang gas mask ginausar tubtub na karon nga moderno nga panahon. Ini siya nabuan na tawo sang March 4, 1877 sa Claysville, Harrison County sa Kentucky dito sa Estados Unidos, mga kabombo. Nagtaliwan ni siya sa July 27, 1963 at the age of 86, mga kabombo. Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari kita sa aton siniiyang nga main menu sa aton si pagbasa sang inyong nga mga kasaysayan. Ang inyo si makasaysayan nga kuhaan naton sa leksyon, ka-inspirasyon, kaangay, sang true to life story man ni Steve. Steve is 35 years old, sang Negros Occidental. Iya sini kasaysayan niya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz.
hapon sa imo Miss Jazz kasama tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Steve. I'm 35 years old. Miss Jazz, ari kami diri sa isa lang ka banwa diri sa Negros Occidental. Alias ko lang ini Miss Jazz ang Steve, pero matudto din ning akon sini nga kasaysayan. Angot ini Miss Jazz karon sa akon sini nga problema. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, isa ako ka soltero nga may bata. Kay tiyang akon sini nanging karelasyon, nag-upod kami nga wala kami nakasal. Sadto sang primero namon nga pag-upod, way gid problema. Kalipay. Hindi ko gid malipatan ang amon sini iya na batyaga na kalipay. Mangud man sa amon sini iya nga pagpalanggaanay. Abi ko anay, wala na sa katapusan ng amon sini iya nga paghigugmaanay. Pagpalanggaanay, rason man nga ti nag-angkon kami sang amon sini nga bata, Miss Jazz. Sa prangka nga sugilanong amon sini karon nga bata, isa ka babae, 8 na ka tuig. Ang problema ko karon Miss Jazz amon ni bangod kay nagka-problema kami sa uli sa amon sini iya nga relasyon sang akon sini iya girlfriend. Nangin live-in partner ko kag amo ang iloy sang amon sini nga bata. Hindi ko man Miss Jazz maisa-isa ang amon sini nga problema, pero nangin halinan ini sang amon sini wala untat nga pag-ilinaway. Hasta na lang nga nag-break up gid kami Miss Jazz. Hasta na lang nga nagbulagay gid kami. Sadto sa nagbulagay kami, ay importante malang Miss Jazz sa ako na akon sini nga bata. Kaya hindi naman ma-patch up ang amon sini iya nga nabugto na nga relasyon. Ang gusto ko lang kuntali Miss Jazz nga mangin civil kami sa isa ka isa when it comes sa amon sini iya nga bata nga babayi. Sometime nga nagka-problema kami Miss Jazz kag nag-ilinaway na kami, dito na labi na gid sa nagkadto siya sa iba na pungsod agon nga magtrabaho. Ang amon sini nga bata ginbilin niya sa iya sini maginikanan. Kag ang pinaka malain karon nga sitwasyon Miss Jazz kung nga nagsulat gid ako. Bangod kay sang ara na sa iya maginikanan ang amon sini nga anak, daw hindi na kuya pagkadtuon kag pabisitahon man lang nga malili man lang sang akon malili ko man lang o makitaan ko ang akon nga bata. Nagasakit gid Miss Jazz ang akon si buot samtang ginasulat ko ang ini nga akon sin malipot na kasaysayan. Bangod kay ti isang ari diri ang akon sin iya nga nobya ang iloy sang amon sin nga ang akon sin nga bata. O ay man bisan nga ilinaway kami to. Wala iya man niya ginadingot kay ginadalok sa akon amon sing bata. Bisan nga nagkanya-kanya na kami pagpangabuhi, basta importante nga makitaan ko ang bata, mabisita ko, malagaw ko, ginapasugtan man lang kuya sang akon sining estranged girlfriend, Miss Jazz. Pero sang uli sa naglakat siya, kagin promisa niya man sa akon nga pwede mo da makatuan ang bata ta sa akon si maginikanan. Ahay Miss Jazz hasta subong mga lapit na sulusobra na isa ka tuig Miss Jazz nga ang akon siniiya nga sitwasyon daw naga liho ako Miss Jazz bangol kay ti na ano kung akon si bata nahidlaw ako. Bangod sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, isa sa mga rason kung nga ang nagbulagay kami to, bangod kay hindi gusto ang maginikanan niya sa amon nga relasyon. Labi na gid sa akon. Ay ti hindi nila wala nakapuno sa ila si mga mata ang akon sini abi nga status. Pero sa prangka nga sugilanon Miss Jazz may trabaho man ako. Amo na ganing ginasakit sa buot ko kay ti pwede ko man niya mabuhi ang amo si bata pero ti ginadingutan ako Miss Jazz bisan gamay lang nga bisita, gamay lang panahon na upod ko ang bata ko hindi gid. So bangod kay ti hindi ni sila gusto sa akon nga nangin nobyo sang bata nila labi na gid sa nagbusong ang bata nila nga grabe gid ang ila sila nga pagpasipala sa akon Miss Jazz. Ti amo na hasta nga naglakat ang ila sa bata sa abroad nagtrabaho didto ang amon sini nga bata. Ang ila sini nga apo ang iloy gid niho grabe giniya ka daw hindi man sa Miss Jazz sa prangka nga sugilanon nagalain gid ang buot ko sang batasan sa sini nga iloy sa akon sini sadto nga nobya kay sang una Miss Jazz makitaan ko ni siya grabe giniya nga pagkontra sa akon.
Ara bala Miss Jazz nga daw ano gid kuya abya ka makasilidhi bala nga kung makita iya kung na iya grabe ginadayon na iya sini nga pagpangyamid pagkusmod Miss Jazz ti kung kaisa siling ko amo ini sila nga mga tinuga nga profess man nga sila mga Kristiyano pero tinga nga amo ning ilagi pakita sa akon Miss Jazz kag diri man nagsugod ang amon sini nga konflikto sang akon sini iya nga nobya bangod man sa ila na binagid ang iloy sang akon sini nga nobya ang lola sang amon siya bata. So susubong amo ni sumugod nga nagpa-abroad ang akon sini nga nobya nga anay nobya Miss Jazz wala nagikuya sa subong nga nakakita sa amon sini nga bata. Masakit para sa akon Miss Jazz kay tigin palangga ko ng amon sini nga bata. Willing man ko maghatag sa akon sini suporta bisan support ko ya Miss Jazz ya wala nila ginabaton. Lamang balaya nga hindi lang ko maitsapwera lang ko sa ila sini iya nga bata ka sa ila sini nga apo nga ma-erase gid ko ya sa scenario bala Miss Jazz nga sa prangkang sugilanon ako ya ang amay. Miss Jazz samtang nga ginasulat ko ini hindi ko gin mapunggan nga magpuron-puron man ang luha sa akon sini mata bangod kay ti nahidlaw nagid ako sa amon sini nga bata. Nakabati ko nga manugpuli ang akon sini nga former nga nobya ang iloy sa amon siya bata. Di diri pa lang kuguro Miss Jazz makakuloang ko naman sang panahon nga magbasi pa lang kay gusto ko gid nga ma-reach out ini siya kay wala man ko nila kinatagan sang address sa ila siya bata sa abroad. Kati sa kadlok nila nga ti basi pa kuno nga magbalikay kami ang akon man lang ya bala Miss Jazz nga istoryahon ko ang ila bata nga hindi na ko kakita ka makabisita kakadto sa akon sini nga bata nga ara sa ila luyo. Ti Miss Jazz muna nakabati ako kay gina-check ko man nga kung ari na siya diri mangayo gid kuya sang pabuligan niya ko makikita na kami sa amon bata. Gusto ko Miss Jazz bisan amon ning amon sini iya nga nangin relasyon nga ti wala nagid pa sang paglaom pa nga magbalikay kami kay ara nagapatunga ang iya sini nga mga ginikanan nga hindi gigusto sa akon. Ang akon man lamang bala Miss Jazz nga mangin kami, civil kami sa isa kay isa pati nang iya si maginikanan when it comes sa akon man right sa amon sini nga bata. Miss Jazz, gusto ko lang magpulo pa utwas diri sa imo palatuntunan kahapon lamang. Ining akon si malipot nga kasaysayan. Madaong nga salamat ang tagpadala. Si Steve, 35 years old, mga kabombo sang Negros Occidental. Well, Steve, no, since we're running out of time, Steve, sa prangka nga sugilano niya, masubo ang imo siniiya nga na ginaagyan subong, no? Pag sa prangka nga sugilanon, you have all the right, gid, no? Sa imo sini nga bata. Daw kadalok man sinisang mga ginikanan sa imo sini nga nobya man, no? Or former girlfriend. Sa ngalan nga ti hindi sa boto sa imo sa subong ti amo na imay pa kun ari di ang imo sini gali nga nobya kay ti wala ka to problema. No, wala ka naman niya gusto, wala naman na chance magbalikay ka mo. Importante lang nga may ara kayo sang right man, no, to visit or to lang gid, no, makabulig bisan bulig ay iban ganiya nagahingyo, no, nagahangla sang ang kakadto dali kung kaisa kay ti wala bulig ang amay ko na iloy po iniyaho sila ya ginatanyagan na sang bulig para sa ila sini nga apo gikan sa imo bilang amay ay hindi sila gusto just to erase you sa scenario. It's very depressing, no, Steve. Pero sige lang, hindi lang madulaan sa paglaom kay sa aton siningalay ti ikaw yang amay. O may ara ka gidya sang deber, no? May ara ka gidya sang right, no? Sige lang, insakto gina ang imo na lang siguro ni nga paglaom nga makabisita ka naman liwat, no, sa pagbalik naman sa imo sini nga estranged nga nobya. Hindi ka lang madulaan sa paglaom, Steve, no? Kaya ti ahay ka namin man tani kung tani sa imo, responsible ka man nga amay and very loving at that, no? Sa inyo sini nga bata nga isa ka babae. Don't lose hope, Steve. Samtang nga may mga pamaagi kita, may ara kita sang ginasunod ba lang nga mga layi, no? May paglaom pa, no? Mula tulaton mo lang ang imo sini ang nanay ya sini, imo sini former nga girlfriend agod nga
ma-plansya ning imos ni karon nga problema. Siyempre, amay ka, nagdako sa imo si bata, gulpi lang yang ipalayo sa imo, bisan na lingling na da sa iya sinitsura, kamusta ang bata ko? Wala gid, hindi gid pwede. Bangon kay ti ginadingutan ikaw sang mga ginikanan sang sa imo sini former girlfriend. Don't lose hope, Steve, no? Matagan kita sa solusyon ng imo sa problema, especially kung magbalik na diri ang imo sini iya nga girlfriend, former girlfriend. Okay? Kung kamo mga kabomba mayara man sa makasaysayan kaangay sini, pwede nyo gini ipadala diri sa aton sin palatuntunan kahapon lamang, email sa aton sa email address in small letters, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man nga gusto nyo interviewon ko kamo, mas-share kamo sa inyo si makasaysayan via Zoom, nga makitaan gid inyo si nga itsura with matching photographs sa inyo sini iya nga kasaysayan sa mga characters sa inyo sini nga mga true to life stories. Why not, no? I'm just a call away. Ari lamang kami diri sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Just look for me, Miss Jazz, here at your service. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na sa gihapon, pero antes pa man ari anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible, and this is taken from the book of Romans chapter 10 verse 13. Sa aton sini nga book of Romans, no, chapter 10 verse 15 mga kabombo or 13. Nagasiling sa English nga pulong, for whosoever bisan sino ang magtawag sa ngalan sang Dios. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Amo nang aton siniiyang dako ginakaptan nga paglaom that we should embrace it sa aton sini nga spiritual life. Iti wala kita diri nagadugay sa sini nga kalibutan nga ini, no, umalagi lamang kita diri, we're just pilgrims here. Ang aton sini nga mga ginahimo diri sa kalibutan pila ka adlaw, why na ni, no? Magaano na kita, saylo kita eternity. For eternity, it's either eternal damnation or eternal life, mga kabombo, together with our God the Father. So sa sini diri sa kalibutan, amo ini ang talaksan, amo ini ang balasihan diri, kung diin kita makadto sa langit man o kon sa impyerno, no? Pero sige lang by God's grace, no, sa iya sa mga promisa sa aton, bisan amo kita sining makasasala, pero ti ang ginpaagay nga dugo sa Dios nga anak ka si Jesus, amo ni ang aton sini iya nga ginakulo kaptan, no? Bisan ano pa kita kalain gani, no? Ginugasan kita ya sa nga mili nga dugo ni Jesus sa krus, mga kabombo, no? Bisan ano kita ka sinners, no? Duna sa aton niya ang makasasala. Pero sige lang, always remember the love of God, no? Palangga ka sa Diyos, palangga ako sa Diyos, no? Lang kita pasilong sa iya sining overflowing grace and mercy sa karon nga available pa. For there will come a time na magabalik siya as judge na, mga kabombo. No, i-judge na kita, sunod man sa aton sini nga mabinuhatan, o sunod man diri nga sa aton sini nga ginhimo diri sa kalibutan gani, no? Wala kita dapat sang kadlukan, ang importante nga we should accept His Son, Jesus Christ, as our Lord and Savior, no? Kag ipangabuhi naton inibisan nga nagakadasma kita from time to time because we are human beings, no? Ang importante daya nga may ara na kita isang alagyan nga kung gusto naton nga sundon, no, ang gusto sa Dios sa aton siniiya nga kabuhi, dra naton sundon bisan kung kaisa nga gakadatsma kita, no? God's grace is just overflowing, mga kabombo, and let us embrace it. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Now, Romans chapter 10 verse 13, mga kabombo. Speak the name of Jesus over every worry. Speak the name of Jesus over every stress. Speak the name of Jesus over every uncertainty and every need. There is no greater power
or more assuring come than the precious name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you sa aton si mga pinalangga ang matag palamati sa aton si Masuki. God bless us all. It's bye-bye time na. Inisagapon nyo alagan sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo!